we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Hi there, mga puso. Good morning, Mayaga. You're watching GMA Regional TV Early Edition. Adlaw kita sa Miyerkules, May 24, 2023. Hibaloon ta na ang nagapangunang mga balita sa Western Visayas. Ako si Caitlin Revilla, live diri sa GMA Iloilo Station. Kadasig sa mga inadlaw, ako naman ninyo kapuso Irene Prietos live, gikan diri sa GMA Bacolod Station. Dala namo sa gihapon sa buong aga mga dalagko nga mga balita ang impormasyon nga dapat inyo mahibaluan bangod local news matter. Tutok na kayari na ang pinakaulihi nga mga balita sa bilog ng Western Visayas. Aribalantayan, mga kapuso, Bagyo, sa guwas ng Philippine Area Responsibility Confor, isa na ka-super typhoon. RDR MC6, ginapanugina ng publiko nga hindi magpakampante. Ini ang gitutukan ni Ashley Liza. Ginamonitor sa Bangsang Pag-asa ang super typhoon nga may international name nga Mawar sa Guasang Par. Sa pinakaulihi nga datos ang ahensya, wala pa inis ang direktang epekto sa pungsod, partikular na sa rehiyon, apang posible nga magsulod ini sa par sa Biyernes kagbagatawgon bilang Bagyo Betty. Sa pinakaulihi nga datos ang ahensya, wala pa inis ang direktang epekto sa pungsod, partikular na sa rehiyon, apang posible nga magsulod ini sa par sa Biyernes kagpagatawgon bilang Bagyo Betty. During the weekends or onwards up until Monday, makabatsag na kita kang pag-ulan, pero by Thursday, makabatsag na kita kang light to moderate kang mga pag-ulan. Ang RDRRMC6 nagapanghanda na sa posible epekto sang bagyo, ilabi na nga madamo nga lugar sa rehiyon ang naka-experyensya sa mga pagbaha sa tion nga may malain nga tiyempo. Nagpagwa kita actually kahapon sang aton nga memorandum sa tanan naton nga RDRMC6 member agencies and concerned local DRM councils to attend the weather updating. In terms of our preparations, ang ating mga local government units naka-invest naman na sila sa ilang mga response assets. Liwat na panugyan sang RDRRMC6 sa publiko, ilabi na sa mga nagapuyo sa landslide at flood-prone areas nga mag-aligmat sa epekto sang ginabantayan nga bagyo. Sa Subong, may ginapaabot kita nga bagyo nga padayo nato ni ginamonitor. So ang amon lang panugyan sa aton nga publiko, hindi kita magkumpiyansa nga mainit sa Subong. Upod kay Marvin Lauderes, Ashley Liza. Para sa GMA Regional TV Early Edition. Mga puso, isang Aspin Pilason matapos ginlutang sa ginapatihan katapos ng PNP sa La Carlota City sa probinsya sang Negros Occidental. Sa Bacolod City naman, suspect sa paglutang patay sa Siberian Husky nga si Skittles, nag-plead not guilty sa arraignment sa kaso. Yaring balita ang atong gitutukan. Natublag ang pamilya Ebcasa nakabati isang lupok sa ilalugar sa Barangay La Granja, La Carlota City, sang tinang tinulo sang dugo sa salog kag nasapuan niya pilason ang ilaido nga si Snoopy. Nagwa ning ako ni nga umagad, tapos sila nga, ala, ano ni nga, ang kadamo sang dugo na di sa tubangan balay, di ini naghalin, mag-usag-chagyat man siya, iya, ala, na ano ni si Snoopy, nga may dugo ni sa ano ni natabo sa iya. Isa, kag ginapasuni polis, nga kasilingan ang nagpalupok kag naglutang kay Snoopy samtang nagalakat-lakat ini sa lugar. Sunod naman sa NOCPPO, wala sa ilahanay ang ginatulo suspect nga nagtiro sa ido kag posible sa ibang lugar ini na destino. Apang nag-iimbestigar naman sila sa insidente. Hindi natin siya na-assign sa Monsa Sanopo. Wala na din sa
ini nga ginaligar nila sir nga members ng PNP ko no kapabay sa ibang unit. Ang initial action sa PNP pali ang iya sa naganda kasi ang motobropio investigation nagkapag-istorya naman gani ang ato na taga-iya reason mismo sa complainant. Giningagaw pang ipaidalom sa x-ray si Snoopy kagtugungan sang dugo sa Bacolod matapos ang ginapasun ni polis nga wala paginhingad lang sa barangay. Desididong tag-iya sang ido nga magpasaka kaso. Pwedeng si Tabo, hindi ko ni pwede, sir, palang puwason. Hindi, pwede, pwede palang puwason. Tagaan, pwede na siya sa leksyon. Agad niya, hindi na ni Magtabo sila kaadlaw sa Amon Barangay. Samtang, nagbayanihan ng mga dog lovers sa probinsya agad maburigan si Snoopy nga nakabalik na sa La Carlota City. Samtang, nagsugod ng arraignment sa kaso sang Siberian Husky nga si Skittles. Yagilutang patay sa isang restaurant owner sa Barangay Singkang Airport kung sa diin. Nag-plead not guilty ang akusado sa ginpatigayon ng arraignment. Actually, much better. Not guilty because the higher the penalty. Pagdapon, nagkuha na sila arraignment. So, nagkuha na ang owner ni Skittles nga she's not willing to settle. So, sa Subong, ginitinguhan sa GMA Regional TV News Team nga makuhaan sa pahayag ang ginareklamo nga pulis. Upod kay Rinald Castillo, Adrian Prietos para sa GMA Regional TV Early Edition. Kaso sang estafa ang nagahulad sa 49 anyos nga si Ana Pedrajas, isa kagabunan nga scammer nga nadakpan sa entrapment operation sang kapulisan sang Damlaglang sa Mandurriao. Suno sa mga nabiktima sang suspect na nagpadulong mismo sa police station, madamo ini sang modus lakip ng paggamit sang nagkalain-lain nga pangalan kag magpanunto. May pila nga nag-aligar nga ginrecruit sini samtang may iba naman nga nagpatiman matapos sini nagpakilala nga taga-kolekta sang kwarta. Suno sa Mandurriao Police, kapin 1.7 million pesos ang napalagyo sang suspect gikan sa karon 19 ka mga persona nga nag-report na sa kapulisan. Padayon ng case monitoring sang kapulisan, subong man pagkuha sang iban pang impormasyon agud mapabaspog ang kaso batok sa biktima. She is pretending na may kilala sa ospital or sa mataas nga empleyado sang gobyerno. Nga kung maghatag siya sang 50,000 lang regardless of how many days makonsider na namon nga daw gabunan or matanda na gid ini manunto. Babong sa nagdangat na sa masobra 4,000 ang mga nagkalamatay nga baboy ang inapatihan dala sa Blatian nga hog cholera sa ulihing nga datos ng provincial government. Gani todo aligmat ang makabanuhanan nga sakop sang 3rd and 4th districts sa Negros Occidental bangod diri ang mas apektado sa hog cholera. Pinakadamo ang nga nagkalamatay nga baboy sa Banua sang San Enrique nga nagdangat na sa masobra 1,500. Gani ang sangguneng bayan nagduso sa resolusyon nga nagapaidalom sa Banua sa state of calamity. Ang iba nga LGUs ginhatagan man sang ligwa sa pagdeklarar sa state of calamity base sa assessment sa ilang area. Condemnation rally sa Ungka flyover gintambungan sang madamo nga pumuluyo. Ini ang gitutukan ni Zen Kilantang. Nagtipon ang nagkalain-lain nga grupo sa ginhiwat nga condemnation rally agud ipabutsyag ang ila pagkadismaya sa nadangatan sang 680 milyones pesos nga Ungka flyover. Kabahin sa mga nagtambong sa rally ang religious groups, pila ka miyembro sang sangguniang bayan sang Pavia, cause-oriented groups kag iban pa nga mga residente nga apektado sang depektibo nga proyekto. Tagsa katiglawas ang grupo ang nagpabutsyag sang pagkadismaya bangod sa palpak nga proyekto sa diin ginuyangan kuno ang 680 million pesos. Sunod sa grupo nga Ilonggos for Accountability and Transparency Now o kon IACT Now, dako nga kantidad ang nausik nga mahimo patani gamiton sa pondo sa edukasyon pareho na lang sa dugang nga classrooms. Sa baylo nga makahatag ini sang kasulayan sa aton nga mga mamumugon, mga estudyante, mga manunudlo, mga ordinaryo nga mga pumluyo, ang natabo pang nagbudlay no, nagatag ini sang kabudlayan sa aton nga mga bumiyahe. May eksperyensya na bon kadamo kita sa mga estudyante nga nagaka-late no. Pahayag naman sa pila ka mga residente nga nagupod sa condemnation rally, dapat manabat ang mga responsable sa depektibo nga proyekto bangod sa gintugas ini nga huol sa publiko. Tinagugot ka man gid eh, paano abi kay sila ya gauyat no, simpre ato mareklamo ta. Di man gid kita nga mareklamo kita gid ang mangibabaw kay sila man gyapon gauyat. Ano gusto niyo nga matabo? Ang tabo to graho nila ni para matapos ni. Para nga agak ikwarta nga ginkuan nila, ibalik nila iubra eh.
Isa man sa nagtambong sa rally si Iloilo City Councilor Floridel Nava nga una na nga nanawagan sa publiko. Suno sa konsehal, dayunun sini nga pasakaan sang kaso administratibo kag kriminal ang tanan nga involbado sa proyekto sa Ungka Flyover. Document kinaulat namon ang third party consultant result. But practically we have already the documents. And hindi naman papalawigon. No? Next week we will file it. Either Thursday or Friday next week. Dululungan man nga nagsindi sang kandila ang mga nagupod sa rally sa pagpakita sang suporta sa pagpanawagan sang hustisya sa nauyang nga kwarta sa mga taxpayer. Upod Kromal Porquia, Zen Kilantang, para sa GMA Regional TV Early Edition. Isa ka restaurant sa Ecuador ginatake sa mga armadong atawo. Anong patay? Saudi Arabia nakapadala sang pinakaunang babae nga astronaut sa International Space Station. Si Joseph Huesca nakatutok. Anong ka mga tawo ang nagkalamatay kag masubra anom ang pilason sang ginatake sa mga armadong nga grupo ang isa ka restaurant sa Ecuador Sabado sang gabi suno sa awtoridad. Natabo ang pabangatake sa Montanita sa isa ka sikat nga surfing beach sa probinsya sang Santa Elena. Suno sa nakasaksi, ang mga nagpangatake lunsay criminal groups nga luyag magkontrol sa mga krimen kag iban pa nga illegal nga aktibidad kasubong sang fuel theft kag kidnapping sa Santa Elena region. Nagdeklara na sang state of emergency sa lugar sang tinaikdan nga Abril sa Guayaquil region. Sang tamlaglang ginsugta na ang mga sibilyan nga magdala sang armas lutang bilang depensa sa nagapadayon nga pagsaka sang krimen. Isa ka scientist nga specialized sa cancer stem cell research ang labing unang babaeng nga astronaut nga ginpadala sang Saudi Arabia sa International Space Station kun sa diin ini magatutok sang breast cancer research. Sang Mayo 21 natigayon ang space launch nga ginalauman nga magdugay tubtob walo kadlaw. Magluwas sa 34 anyos nga si Rihanna Barnawi nagupod man ang isa pa ka astronaut nga si Ali Al Quarne. Josel Huesca para sa GMA Regional TV Early Edition. Halin sa Pilipinas, tubtob sa Universe. Dalon sa gihapon ni Kapuso actress kag Miss Universe Philippines Michelle D ang advokasya sini sa autism awareness kag acceptance. Sa isa ka interview, gin-share ni Michelle nga malapit gid sa iyang gipusoon ang ining advokasya bangod sa kondisyon man sa duha ka utod. Luyag man sini nga makabulig sa edukasyon kag healthcare sa mga tawo nga may pareho sini nga kondisyon. Nagpakilala sa Kapuso viewers si Maha Salvador sa Fast Talk with Boy Abunda para sa newest project. Ang open 24/7 upod si Vic Soto. Bangod nangin kilala sa drama, aminado ang actress nga challenge siya ang comedy sa sitcom. Lain nga klase sang acting ang lauman sang fans kay Maha kag nagalaom siya nga makadulong ini sang kasadya sa fans. Gin-share sang The Seed of Love stars Mike Tan kag Valerie Concepcion nga bilang pareho nga pamilyado. Challenge sa ila ang time management sa tunga sang trabaho kag pamilya. Suno kay Valerie, all out ang ginahatag niya nga effort kung updaray sila sang kids. Si Mike naman, nga private pag-abot sa pamilya. Ginapasiguro man nga makabanding ang wife kag kids sa mga tion nga wala sang trabaho. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Nangin matunog ang ngalan ni Bacolod City Councilor Al Victor Espino sa nakaligan ng mga inadlaw bangod sa mga obligasyon nga ginapangatubang sini sa sektor sa transportasyon sa Bacolod City. Isa sa mga ini ang provisional authority para padayon nga makabiyahe ang mga traditional jeepney. Sa isa gani kahigayon, nangin mainit ang pagbailuhanay sang tinaga sa tunga sang konsehal kag sa mga operator nga naglabot sa pamahog nga magpasaka isang kaso batok sa magtimbang abahin. Mga puso, matapos ang mainit sa buwa sa Pilaka Transport Leaders sa Bacol City, si Councilor Al Victor Espino ang kumusahon ta sa spotlight. Maging kaupo nato ng isa na siguro sa mga pinaka-controversial ng mga councilor diri sa Bacol City LGU. Siya mga puso, pamuno sang aton ng Committee on Transportation, the Honorable Councilor Al Victor Espino. Sir, maging aga, welcome to the program. Thank you for saying yes amon imbitasyon. Kamusta ikaw? Salamat kid Kapuso Adrian, and of course maging aga sa tanan nato nga taga-subaybay sa imong programa labi na gid sa mga taga-Bacol maging aga sa tanan. Yes sir, first question sir, dive tano, if you had your own way sir, you think sir this transportation
modernization program be implemented diri sa aton kay man may ara kita root plan na LPTRP na sa Bacolod City, Negros Occidental, no? Bagay bala ini? Kung ikaw lang, if you had your ways. Most, if not all, of the economies that have prospered way beyond where the Philippines is now, namely Indonesia, Malaysia, okay, cooperativeism is the way to go. Okay. However, there will be consequences. Labi na gid sa aton nga mga pumuluyo nga nagapangabuhi sa sininga klase sang palangabuhian. Transportation sector naton, drivers naton, yes sir. Yes, there will be consequences and there will be how do you call this, casualties in this, no? But however, ang ako niya ginaubra sa subong is there is a transition period between now and December 31 nga ang LTFRB naghambal nga mahatag sila sang pahanugot nga mag-operate pagyapon aton traditional GPTs. We're talking about mga pugso na isang ginatawag ba lang provisional authority PA naton, and more than ever, Councilor Espino, we have come to realize sa kinanglan gali may opisina, may talatapan man gid yang LTFRB diri mismo sa Bacolod City. How, anong mga suggestion naton? May lugar na bala kita, may staff bala kita, ano pa kinanlan nato ni lobby so that hindi na kinanlan magtabok pa? Actually, there is a national law authored by none other than the 3rd District Representative, Representative of Congressman Kiko Benitez, who incidentally is the younger brother of Mayor Albi. Nga kung sa diin, mabutang gid dapat sang regional office, yes, sang localized offices, ang regional offices sang national government agencies, and one of them is LTFRB. Now, ginahulat lang, kag Mayor Albi has signified also this support by way of providing job order casuals sa LTFRB for their manpower requirements. Kabalo ka sa mga layi. That's why siguro somehow daw nag-iritar ka sa ginapanawagan sa iba naton nga mga rallyista nga pangpanaog ka sa pwesto bilang tagpamuno kon head sa Committee on Transportation. Did you talk it by heart personally kon hindi man? Well, Kapuso Adrian, if you notice, if you've seen the full video. Yes, we were there. Nag-ara ka to. Nagpanaog pa lang kuya sa government center. Ginasinggitan ka na, no? So sa ako naman niya, what warrants a response is equivalent to the response that they are expecting. Okay. Kung hindi ko magpainubos ko to, kakabalo ko nga ari ko sa insakto, galing lang kay batian nyo man to. Ginabastos kanila. I feel that what you know, Newton's law of physics. Every action has an equal and opposite reaction. Ang problema sina kay ko mag-istorya ka sa ila lingwahe, dubastos na ko. Sinong nagbastos una? That was the response that I feel was warranted during those times. Councilor Espino, eye to eye now. You can, talk and tell to the world, to our viewers, that you are still the representative of our drivers, operators, whether they come from Undok, NBTC, Bakot Incorporated, or any other progressive organizations nga nagasulong sa kausa sang aton sa transportasyon diri sa Bacolod City. Of course. So, ang ako naman niya, wala ang aton serbisyo sang boundaries. Wala ini sa sang limitasyon. Tanan ginaserbisyoan ta. Ang aton lang ang ginapangayo, kung mangayo kamo bulig sa amon, hindi nyo man kami pagsinggiti. Kaya kung nakuya singgitan nyo, and I will say this again, wala kuya gin padako para kastiguhon. Mabalos kuya, mabato kuya sa inyo. Councilor Al, what will happen now? Nagahulat kita sang aton yung mga provisional authorities no, nagpadulong aton mga kapuso at first 500, ugaling na-discoverhan nga kulang-kulang sa papeles. And there was even one individual operator who submitted unaware siya kung who submitted peke ng mga papeles. From 500 on silang naaprubahan, sin lang galing na bit-bit nila. What will happen now? Ano panawagan nato sa mga drivers nato? That is why, no? That is why we have to comply with the requisites of the law. Okay. Kinalan ko ano ang provided for sang LTFRB, sang Land Transportation Office, dapat i-comply tagid. Now, with that aside, ang ubras ng Sanggunian Pangluson, ang ubras ng City of Bacolod, paagi kay Mayor Albi, is simply to mediate sang National Government Office and the LGU of Bacolod and to protect its constituency. Okay. Amo na dai ang aton nga obligasyon. Now, kung hindi nila ya mapatabok ang papel nila, as again, amo na ginakulbaan ko and most of them cannot, base hindi kapasar sa MBEX program sa LTO, hindi gina sila ma-register. In short, capable to not run capable around the streets of Bacolod City. Ang lain naman na karon, kung mga ba naman sila nga ginapunggan, inyo na iya papel, hindi na naamon. Anong pulso ni Councilor Espino kung manaog ikaw sa publiko pagkatapos ang riding public nato now sitting comfortably in these modernized, although mahal-mahal siya, ginabalabagan sa isang kadamaan. Pero this is it. This is the change that we're waiting for. At the end of the day, amun ang ginahambal ko sa aton nga mga operators, it's not about us, it's about the riding public.
That's why we have to determine what are the needs of a riding public. Kasi sila na niga pangibabaw, mapili na sila sang ilang comfort, sang ilang security, sang ilang safety. No? So ang ato niya the best only. Now, if it is proven to be the worst, then that is where we come in. Kag pwede talaga iya maislan. Thank you so much for saying yes to this invitation. Madamang salamat. Salamat. It's my pleasure and my opportunity to para mapabutsag taman sa aton pumuluyo, hindi lang sa syudad sa Bacolod, sa malambutan sa Kapuso Network. Madamang salamat. Kagmayang aga. Ginalauman na subong sa mga mangunguma sa Baguio City, nga mong rice granary sa Negros Occidental, ang epekto sa El Nino. Gani nagapangaman ang LGU pinagi sa pagbulig sa mga mangunguma. Ang ginduso sa LGU nga water delivery rotation schedule para sa Baguio River Irrigation System, nga nagasupply sa tubig sa 11,000 ka-hektarya sa Humayan, ang aprobado naman. Sa nagligan ng tuig, mayaras ang 200% rice sufficiency level ang Baguio City, kag 4.2 metric tons kada hektarya nga rice production. Subong, wala pa sang kasiguraduhan kung malabot ang target nga 4.4 metric tonelada. Agud mas makilala pa ang seafood industry kag food tourism sang IB Magalona, igatukod ang multi-species marine hatchery sa Banwa. Sa tatlo ka coastal barangays, igatukod ang hatchery nga gina-assess na sa mga katapos ang Southeast Asia Fisheries Development Center, Department of Agriculture, kag Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Ginalauman nga dako nga bulig sa komunidad ilabi na sa mga mangingisda ang proyekto. Tuyo man sini nga ma-promote ang sustainability sa aquaculture products kaangay sa blue crabs, oyster kag bangros. Naglabot sa masobra 59,000 pesos ang nakolekta sa local economic enterprise office kag PSTMO sa unang semana sa pagpatuman sa paid parking ordinance sa siyudad sang Iloilo. Lakip sa mga dalan nga may paid parking amo ang Calasanz, Ortiz, Buangco, Aldeguer, Arsenal, Zamora kag Macario Peralta. Ginalauman naman ni PSTMO Head Jack Conlo nga sa subungang semana, mas mangin mataas pa ang makulikta sang LEEO kag PSTMO sa mga parking area. Ini ang GMA Regional TV Early Edition. Isa na ka super typhoon ang bagyo nga may international name nga Mawar. Ini ang ulihi nga nakitaan sang pag-asa 2215 kilometers na sidlangan sang Visayas. Dala sini ang hangin nga may kabaskugon nga tubtob sa 185 kilometers per hour. Apisar na gabaskog ang bagyo, nagahinay naman ang paghulag sini palapit sa PAR. Sa subong, wala pa sang epekto sa lakat sang aton tiyempo si Super Typhoon Mawar. Frontal system ang nagaapekto sa extreme northern Luzon, samtang southwesterly surface wind flow naman sa western section sang southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Subong aaga mag-aulan sa pilakabahin sang western Visayas base sa rainfall forecast sang Metro Weather. Posible man ang mabaskog ng pag-ulan sa pila ka lugar gani mangin alerto sa baha kag landslide. Subong adlaw, posible maglabot sa 42 degrees Celsius ang heat index sa Iloilo City kag sa Rojas City, Capiz. Pambato sang Laguna nga si Liana Castillo lakip sa Final Four sang The Clash 2023. Ang preparasyon sang baby girl Biritera sa Final Showdown hibaloon sa pagtutok ni Thessalonia Ordales. Nasa top 4 na po, kaya laking pasasalamat po kay Lord na nandito po ako. Floating gihapon in the air kag hindi makapati ang baby girl Biritera sang Binian Laguna nga isa siya sa mga maki-showdown sa kantahanay sa tatlo pa niya ka mga kasumpong sa grand finale sang The Clash. Aminado ini nga challenge siya bangod sa lamharon ng edad, nagatapak na ini sa The Clash stage. Pero ang iya kuno strength, pagbirit nga iya pagid mas ma-improve sa bulig siyempre sang vocal coach. Nung session po namin ni Coach Jai, talagang nanghingi po ako ng tulong na ma-showcase ko po yung vocal range ko. Ano naman ihan nga pasabog ang dala ni Liana sa The Clash Grand Finale? Ang big twist sa performances ang apat ka mga finalist, ululupod tanga bantayan sa Domingo na May 28, 7:50 sa gabi sa GMA. Thessalonia Ordales para sa GMA Regional TV Early Edition. Kate, makapuso pag-abot gani sa serbisyo publiko. Natural lang ang mayaragid sang disgustado sa ginahimo sa isang katawo o kunopisyal.
pero parte ina tanan sa mga dapat natubangon kadungan sa iya pagsulod sa pwesto. Matuod din na Adrian, apang kung insakto man lang ang imo ginahimo, wala kasang dapat kabalak-an bangod sa pagtakop sang adlaw kumayara man sa mga agrabyado sa imo. Sigurado nga mas madamo ang nalipay bangod sa imo serbisyo. Suno gani sa French polymath nga si Albert Schweitzer, to work for the common good is the greatest creed. Mabuso, madaming salamat sa padayon ni pagtutok diri sa amin siyempre sa GMA Regional TV Early Edition. Updanay kita halin Lunes, tubdob Yerne. Mahimo ninyo malantaw ang aton episode sa www.gmaregionaltv.com kag mag-subscribe siyempre sa aton official YouTube channel, GMA Regional TV. Mga kapuso, best things occur to those who hustle. Create your vision and make it happen today. Ako si Caitlin Revilla. Kago naman sa Irene Priya, tos mong puso par sa Pilipino. We'll be right back.